aral sang tinlo nga pagkaon kag parisan permi pag tumar sang D3 bayo adlaw. That's right, Sir JP, no? Kakatabo ini ang Indospore formation sa mga kagaw nga Clostridium difficile. Ini ang sahi sang kagaw nga nagatugas sang severe diarrhea, colitis, pagubag sa mga intestine, no? Kag even life-threatening damage sa colon. Kag normal ini nga makita sa aton colon. Apang, hindi lang ni sila matagaan tsansa nga magdamo, bangod ginakontrol sila sang aton nga probiotics. Kag permi ginamon ginasulit-sulit kung ano kamayo ang D3 Bio sa pagpadamo sang imo nga probiotics. Ako ya Sir Kevin, kag Sir JP, I always make it a habit nga wala mintes ang inom ka D3 Bio. Kaya hindi ko ya gusto nga balik-balik ako infection. Once nga malala ka sa infection, ang kantuan mo, hospital gid mo. So hindi ko gusto ya magbalatian bangod lang sa kagaw. Kakapo ya kung damo kagaw imit yan, tiga tokar acid mo, gaulser ka. Kung damo kagaw imo lian, tiga UTI kaya damo kagaw mo baga, especially ang TB nga kagaw, tibihon kay. So kung gusto ka nga hindi ka tibihon, wala ka UTI, inom gigas ang D3 Bio adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. May munulaw rin pa ka nga galibot-libot sa imo dugo. Ina tanan makita lang nas D3 Bio. So sa mga gainom da D3, D3 Bio na ang pilia. Upgrade na kamo. Hindi mo inom nga D3 lang, sayang lang na. Kulang. Dapat inyo nga D3 may BCO gid. So dako gid perdihon mo kung permi ka lang nagabalatian tungod sa kagaw nga untat imo ubra. Permi ka gagastos bulong. Bakal ka bulong. Kadto pa ka hospital, no? Hindi mo matipan imo pamilya. So dapat practice proper hygiene agud maayo ang external nga panglawason. Kag siyempre, may manog tinlo, may manog patay ka adlaw-adlaw sa imo kagaw. Ano ina? D3 Bio para sa imo nga internal health kag protection batok sa kagaw. So amo na ka importante kung gainom kaya D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan.
katakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, alas 11:06 na sa aga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5
K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saburuso. Wala problema. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Salangaw. Mayong aga mga kakifoy. Kumusta na kamo daw? Welcome na sa aton nga pagpangalagad sa subong edisyon na subong adlaw Martes. Sa 28 na sa bulan sang Enero. Sa kuangali no sa Sabado pizza 1 na sa bulan sang Pebrero. Adasig sa mga inadlaw ba? Sa Domingo fiesta sa distrito sa Ngaro. May handa ta ka K5 Lawrence. Damo sa mga activities no kag sa Sabado man dito man sa Banwa sang Kalinog si Mayor Francis Ico Calvo nagapang-inbitar man to sa ila sining kay Watano. May kaywatan dito si Mayor Calvo sa Banwa sang Kalinog. Para sa kaywatan sang Hirinogyaw Sugidano na Festival. Dito sa Banwa sang Kalinog, Iloilo ni gapang-inbitar si Mayor Francis Ico Calvo. May maabot man to gani no nga ma-concert ang Bendita of Salbakuta. Grabe ni mga bisita no di kabalo kita nga ang Hirinogyaw Sogi Dadonay isang Kalinog lag pangaduwa sa kasadyahan sa Kabanwanan K5 Lawrence no. Damo kay watan to sa Banwa man sa Kalinog malawas nga piyesta sa Haro. Ang highlights ang Hirinogyaw Sugidadonay Festival sa Banwa sang Kalinog. Nagapang-imbitar gid si Mayor Francis Ico Calvo to. Mabot man to ang Bendita of Salbakuta. Nakaabot na kanito kay sa isang 26. Kampiyon. Madamo nga mga kaywatan madamo mga festival sa mga Kabanwanan naton la kay amo ning nagabuhi sang aton sining turismo mo. Kag sa aton mga negosyo sa mga kauturan ta sa syudad sa Iloilo sa mga Kabanwanan ini mga festivals. Kahit kung may mga festivals madamo ang tawo nga nagakadto. Fiesta ng kabaligya sang ice cream, ice buko, ice water, maka-income. Mga tricycle driver, maka-income ko damo kakadto. So nagalibot gang kwarta nagasulod.
Basta damo tao may mga festival pero pag dinagyang festival tadi kundi ang mga nagbutang sa mga kiosk sa dinagyang kundi nakaulo income. Ang pagabuhi ni papisan-pisan lang nimo. Papisan-pisan ang pagtinguha. Kabay pang mga kapadayon ni damo ni ti aton di pista sa aro. Kaya mga nakabaligya ni sa mga borloloy no, sa mga balloons, ice cream, ice candy, ice buko, mga sidewalk vendors, maka-income sila. O mga baligya sila sang kandila, dira nga nabinditahan sang Kandilarya man sa Domingo. Domingo naman sabong man ang Kandilarya sa araw, hindi lang sa religious nga aspito. Madamo pag kita nagakadto sa aton diri para maka-intras la sa International Derby. Diri sa may Iloilo Coliseum. Damo mga manugbulang nga dani, mga tawag ni sila mga sportsmen and women. Mga manugbulang, siyempre pagbulan nila na pagdaog nila da no, bisan perde ka bakal pagkaon. Bisan perde masakay sa Grab, masakay sa taxi, masakay sa jeep, masakay sa tricycle, masakay sa tricycle, masakay sa rider. Di kundi may income ang aton sini mga kauturan kung may mga activities katulad sini no, ti Hirinugyaw Sugidan Nunay sa Kalinog, fiesta sa distrito sa Ngaro. Sunod sini antes kali sina sa kwan pa sa 31 ang Chinese New Year. O ti sa Chinese New Year na hindi lang na mga Chinese ang mga benepisyo sina kaiwatan ti ila kay mga naganegosyo kay ti may mga food festival man da. May mga kiosk man, ti mga nagalibrigya ni sa mga pagkaon man nga mga tikoy blambal nila kakipay balik. At tilaw ka sa tikoy. Ang tikoy kung ay maluto kalikanon mo ay kagisang damilon sila ay sabor. Pero nami kali ang tikoy, baklon mo na. Bakal ka sa tikoy, kiharon mo gagmay bla. Son bati ka sa itlog. Bati mo sa itlog, ang kinihad mo na nga tikoy, isawsaw mo na sa itlog ang pritohon. Ang prito mo, hindi tama kabatok ha. Naga brown lang. Pag ito mo na, kwan, no mo sa kwan, sa kalamay nga puti. Mo na, kampiyon ka na mo na ngambal sang kilala ko nga insik mo. Ginimbitar niya naman ko. Yan sa Biyernes, mangapi naman ta sa Del Rio. Kaya niya makaon naman ta po to tikoy. Kaya mo na yung puto, tikoy. Kabay pag hindi kita maputo, matikoy lang. Kaya ko sa Chinese New Year, damo sa mga activities man. So, ang mga benepisyo sini, ang mga kalabanan to nga nakabenepisyo sa dinagyang bla. Mga mapisa naton, mga matandos naton, yung mga kuturan kay kahapon nga adlaw, ginlonsar man ang Chinese New Year celebration. Diri sa aton sa syudad sa Iloilo no, ti mayo ni kami mga activities man sila nga pagaywaton. Ti dugang naman ni madamo naman ning mga tawo sa downtown area dira no, ti pagdamo sang tawo, mga kakipay. Ti kundi madamo mabakal amo nambal naton bisan ice candy lang da, bisan tobe lang na, bisan ice water lang na, ang importante da na may nakabakal sang ila sini nga mga produkto kag ginabaligya para sa nakapangsapin-sapin sa ila sini nga pagpangabuhi. Ti good news ini. Ay ara nga ginatawag nga Chinese New Year naman no, diri sa syudad sa Iloilo ti ang mga schedule of activities nga naka-schedule mga kaki-5 ti madamo niyo. Kagin launch kapon sa SM City Iloilo ang celebration sa Chinese New Year. Madamo nakaschedule nga activities ini pagapakunahan sa gyapon sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang ila sini nga chairman si Mr. Joji Lopez Piña. Ang ila sini nga presidente si Mr. Alan Ryan Tan. Muna presidente sang IFFI subong.
Yang 2025 Iloilo Chinese New Year Festival ginlunsar kahapon. Ang mga kaiwatan pagapangunahan sa Chinese community kag Chinese schools sa siyudad sa Iloilo ang ining kag sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Upod man of course ang Iloilo City Government. Ang schedule of activities kahapon iti amo ning launching no. Dira sa SM City Iloilo kag sa 29 was 29 January 29 alas 8 ang takna sa aga may Chinese New Year Thanksgiving Mass. Dira sa may Santa Maria Chinese Filipino Parish. Kag subong man sa January 31 Friday ini alas 4 sa hapon may Chinese New Year Parade sa Isnard Street to Iloilo Freedom Grandstand. Alas 6 sa hapon ang Chinese New Year Cultural Show kag fireworks display sa Iloilo Freedom Grandstand. February 1, 3 p.m. Chinese New Year Mall Show sa Wasyong College of Iloilo. 5:30 may Chinese New Year closing program. February to Chinese New Year Mall Show. Amo ni mga activities para sa Chinese New Year. Kahapon, opisyal na nga ginlunsar ang mga activities hasta ini sa of course ang highlight ni sa January 31 gina. May parada Isnard Street duman yun nga may Filipino-Chinese Friendship Arc dira sa may Plaza ulit Tagay Blat dira na hasta sa party sang Iloilo Freedom Grandstand. Chinese New Year at sa aton sila mga kauturan nga Chinese New Year ni no pero ang kuan bala ang selebrasyon maka kuan ni mga Filipino Chinese din ka kuan mo nga present sang ila sining kultura kag tradisyon pero ang mga makabenepisyo siniti kita nga mga tunay nga mga Ilonggo mga taga siyudad sa Iloilo kung may mga negosyo kita dira sa kilid sandalan may mga food festival kag iban pa. Kaya mo sunod sinati piyesta sa distrito sa Ngaro. Sunod naman sa February pagkatapos piyesta sa Ngaro may Valentine's Day pa. Sa Valentine's Day kadamo man ang mga benepisyo da. Ang mga benepisyo lang mga nagbaligya bulak. Baligya bulak, kabaligya chocolate, kabaligya cake. Ito ko ni mga benepisyo no na ang kwarta blaga circulate la. May ma-order bulak, may ma-order chocolate, may ma-order cake. May ma-chicken. Ang Task Force on Moral Values and Formation naman sako naman pang chikyar sa mga motel ni mo. Kasi may mga minors naman bla ma-chicken. Kung mga minors, hindi nato ni mapunggan ang mga kabataan. Subong. Hindi man nato ni sila malaygayan kaki-5 Alex, no? Kaki-5 Lawrence, no? Kahit sa sobra mo nga bantay, gapangita gidlotsan. Di parang tayo yon ang inyo pangalipay. Hindi ka mo pagdakpon ni Mr. Kanong. Sa pizza 13 pa lang o konsubong pa lang Wala to no pa ng Valentine's Day kon. Hindi, why ka kanamon dira ginatudluan kamo kuno nimo on yo ha. Kung may mga personal, kung may mga buot naman kamo. Kabalo naman kamo guro sang maayo kag hindi maayo. Di kung may Valentine's Day, di kung di may income no? Hindi lang mga flowers, chocolate, cake, mga restaurants, mga hotel, motel, taxi, grab, basta rider ni may araman ni mo. Isang rider ang rider utang na anay 200 lanay utang sa sweldo lang. Kadlawin si Kaki-5 Paul Dihada kung rider ganito 200 lanay daw ng bilin 800 sa sweldo lang. O tiyan mo na sa Valentine's Day. Tapos sa Valentine's Day naman ang Parao Regatta.
Ti activities naman ni sa syudad ti dira sa beach front nato no sa Villa Beach sa area. Once nga very popular nga area ginakadtuan sa madamo naton nga mga kotoran. Di sa kuan sa Paraurigata ni makuan naman ni madamo naman tawo da. Kamo ni mga madamo nga mga activities kag mga hilikoton bot silingon sina naga-circulate ang kwarta bangod kay may mga negosyo gamay man o kundako na makabenepisyo mga kakipay. Tayong aga lang dira sa kay napamati gid subong si Nuyan ag si auntie niya kuno Susan from Robian Laison. Mayong udto gida kay Sir Nuyan kay auntie niya kuno Susan. Kapamati subong upod sa kay Robian Laison. Anak ini siya ni may former godfriend Mr. Lando Laison. So happy man sa subong to sa babaw sa heaven. Good morning gida sa inyo ha. Advance pista sa araw. Bago pista sa araw ni Migo ko to si Mr. Lando Laison sa una. Malipayo naman isa kung may pista sa haro mo kay ti ginatawag man siya nga sportsman. Lagi man champion sa international derby sa una no. Mga kwan bla ang ining mga kwan ni ang mga derby ni pabulang ni may mga benepisyo ina no mga banog baligya pagkaon sa bulangan mga liamador mga taxi, mga grab, mga tricycle, mga motor naman mga riders may mga domino effect ang mga kahiwatan naton sa parte sang palangabuyan sa aton mga kauturan. Kung damo activities, damo tawo, damo makabenepisyo. Damo ang mabuligan no sa economic side naton. Kasi ni mga activities mga kakipay. Walong kita mga report karon dugay-dugay sa aton sini nga mga kakipay reporters. Mga nagkalanabo diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ang informasyon naton diri nga madulong sa inyo dugay-dugay. Ang mga report niyo sa mga kakipay reporters naton ang parte ni sa parte ni sa mga reklamo ni sang mga driver kag mga pau sang Meets Co-op nakareklamo tungod sa delayed kuno nga pasweldo ay nano man. Pasweldo ni na hina ang income gid nga delayed ang pasweldo. Pwede man na kanin naton nga parang hindi masyado gid kabugat ini suggestion lang ha sa management side sang mga transport groups naton diri. Parang hindi mabugat kada adlaw taga inyo anay tag 500 buhin man na gapon. Kagiban pa nga mga balita bakaluluoy man tong duha ka mga nagkalamatay no sa aksidente sa Maytaka Saro sa Circumferential Road la. Speaking of Circumferential Road, dapat ani nga matsikar ini sang aton nga Highway Patrol Group ang aton sini nga LTO. Dapat tani ning mga circumferential road ni mga ginpalapad nga dalan ni ini tani ni pagamiton nga parking area. Kang mga damo kwarta ni sa mga tag-iya sa mga tracking ini hindi sila kabakal sang ila sini nga parking area haw. Ginaimo niyo nga parking area ang dalan. Ang circumferential road, ang radial road, ang coastal area dapat consistent ang aton sini nga mga otoridad sa pagpanakop sini mga on-road parking. Kaway gina-operate sang traffic management unit sang Iloilo City Government ang mga illegal parking aw. Iti ang circumferential road may porsyon nga sakop sang syudad sa Iloilo, may porsyon nga sakop sang Banwa sang Pabia, may porsyon nga sakop sang Banwa sang Uton. Kay kalaba nga daning circumferential road o kung ginatawag Cory Aquino Avenue. Ang circumferential road nagahalin ini sa may barangay Balabago. Balabago aro sa may corner dira sang Coastal Road la. Agi ina sa dalang Coastal Road o madagan na inang circumferential road.
Hasta ina sa may MacArthur Drive lani sa may kuan lani ho. Sa may flyover lani ho. Flyover diri sa may barangay Buhang Aro. Diretso ginato sa may Magi sa may Takas Aro. Hasta to sa Ungka Pabiya na. Ungka Takas son Ungka Pabiya na. Pandak Pabiya. Tapos dito sa Hibawan Mandurriao. Hibawan Pabiya. Tapos dito sa porsyon na parte na sang Uton. Kag sakop na sang Suok kag San Jose Arevalo. Ang circumferential road may Uton, may Pabiya, may Iloilo City nga sakop. Speaking sa mga aksidente, sa na-notice naton kaysa nalabayan naton, ang circumferential road ginaparkingan sa mga patay huya blang matagiyan sa mga dalagko nga truck. Kasarang sila mabakal sa minilyon nga bili sa mga 10-wheeler trucks, 12-wheeler trucks. Pero hindi sila ka bakal o kundi sila arkila sang parking area nila. Di ka delikado. Ang dalan-dalan na yan, hindi kay parking area. Dira man na sa Rizal Road, amuman. Speaking of Rizal Road, may porsyon dira nga parte na sang Liganes o Kunharo nga kabaligya bla scrapan, scrap la. Scrap mga tubo, mga kabilya, mga sin, tanan-tanan nga scrap. Nga daw kuan sila ya, daw ginaagyan ng danga, way mapalapad ang dalan. Kadelikado kay circumferential road, Rizal Road, ni ginpalapad ni kay dira mga dalagko nga truck magi. Igusuhan yung inyo ya. Way sinabi ginasaway kag nadakop man eh. Duwa gitong napatay ang Mitsubishi Mirage nagapong bunggo sa isa ka truck. Duwa gid ang patay kag subong ang iban seryoso ang ila kaimtangan sa ospital subong. Mao naton sinakaron ng update kay ang driver sang 10-wheeler truck. Ang driver sang 10-wheeler truck ang na-release na sang kapulisan. Basi ko may arigluanay sila. Ang ini nga porsyon mga kakipay ginadulong sa inyo sang D3 Bio. D3 Bio di antiviral kag antibacterial specialist. Ang D3 Bio maayo gid ini sa mga nagapatay ini sa mga bad bacteria, mga viruses, mga fungi, mga parasite sa aton sining lawas. Balikawan naton ang trangkaso, hilan at sipon kag ubo. So nakatumar kita sang D3 Bio adlaw-adlaw. Ang D3 Bio maayo man ini maproteksyonan naton ang aton lawas kontra sa dengue. Kaya ang dengue isa ka virus. Di para malikawan naton ini kung ka-star ka bala sa balaon kag matubing ka lugar nga paborito balayan sang labok. Taas blang imo hilanat kag may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Ini tanan ang sintomas kon patimaan nga basi may dengue ka. Gani magtumar ka na sang D3 Bio. Ang D3 Bio, ang superfood supplement gikan sa extra virgin coconut oil, agin paabanan sang vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties, labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sa lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo at pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Pinapanami man sang D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ini ang pag-usar sa vitamin K sang aton nga lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kon na dengue ka mga kakifay. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium, nga gabulig proseso sa platelet aggregation, nga gabulig man malikawan sa lawas, ang bleeding kung na-impiktar ka sang dengue. Tinluan na og saran para di pagbalayan sa lamok, na may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan, magtumar ka sang D3 Bio, di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-ayo, mag D3 Bio ka. Gusto mo hindi magmasakit, mag D3 Bio ka.
Kag parisa naton sa Mighty C alkaline based nga vitamin C. Ginpabaskog, ginpakusog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system. Mabaskog naton nga resistensya nga lawas kontra sa mga baratian. Mighty C kag D3 Bio. Mga dekalidad ng mga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kon sa Lazada, idolong sa Shopee o kon Lazada sa inyong mga puluyan. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, diri sa kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, na may libre nga consultation kag check up to date Tuesday until 3 p.m. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, dira sa Orby Street, Miagao, Iloilo. Available man sa Cosmart, Kalinog, Iloilo, kag sa Salvacion Street, Pasig City, mga kakifay. Standby na, mga balik kita dugay-dugay para sa dugang nga mga informasyon kay mga balita pagkatapos gid lamang sini. Standby na, mga kakifay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluho sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Copper Midi. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na. Magpagana sa laban. Yes, wala pa yun na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kat5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manunay Malit. Halos 4
katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagtan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa ka haligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay ag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, serbisyo hindi matulad. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kaysa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi
nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkaplanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay, nga nagasiling wala sang bayan. Iloilo nga luyag mag-avail sang libre nga konsultasyon para sa inyo mga ginabatyag nga balatian. Mag-upod sa medical mission sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy sa maabot nga Pebrero 3, Lunes nga adlaw sa Sara Gymnasium sa Municipal Plaza. Kilitaay kita mga ka-K5. Pero tungod nga limitado lang ang pwede mag-cater sang aton mga klinika consultant, magpa-reserve sang inyong slots. Magkadto sa istasyon sang K5 News FM Sara nga napahamtang sa sulod sang 2nd IPMFC headquarters sa Barangay Zirudo. Kag magkuha sang inyo nga priority tickets upon mag-contact sa number nga 0994-441-7685. May libre nga konsultasyon kag mayara man sang libre nga pulong para gid sa inyo. Ang ini nga medical mission ang ginatulong sa inyo sang DTX 500, May TC, D3 Bio, DTX Coffee Mix kag sang K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Balik kita sa aton yung pagpangalagad mga ka-K5. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Sa aton sining pagpangalagad subong sining to mga ka-K5 no, sa pagdulong naton sa mga nagapanguna nga mga informasyon kag mga balita sa subong sining udto no, kag ginapay balo naton sa tanan-tanan naton nga mga tagpalamati na binagid sa mga taga-Banwa sang Sara, Iloilo. No, sa mga taga Sara, Iloilo kag sa mga kaiping nga mga Banwa, Sara nati Ahoy, Limere, San Rafael, San Dionisio, Batad, kag bisan istansya kag Balasan, Carles. Nga gusto nyo nga makabil sang libre nga konsultasyon sa inyo mga ginabatyag nga balatian, magupod sa medical mission sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa panabuton niya Lunes na ning adlaw, February 3, sa Sara Gymnasium
sa malapit sa Municipal Plaza, tikilitanay kamo dira mga ka-K5 kag gusto mga maka-avail sini. Pero bangod tungod sa limitado kag pwede lang ang pwede makiter sang aton mga klinika consultants magpa-reserve sang inyo slots magadto lang sa istasyon sang K5 News FM Sara. Yara na pamtang sa sulod sang 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company Headquarters dira sa Barangay Zerodo, Sara, Iloilo ka magkuha sang inyo priority tickets. Libre ang konsultasyon kag may yara man sang libre nga bulong para sa inyo. Ang ini nga medical mission ang ginadulong sa inyo sang DTX 500, Mighty C, D3 Bio, kag subong man DTX Coffee Mix kag sang K5 News FM Iloilo. Kadto gyud kamo da parang maka-avail kamo sang libre nga konsultasyon mga ka-K5 dira sa Sara, Iloilo sa Lunes na niya. Para nga maka-avail kamo dira, kadto kamo anay sa K5 News FM sa Sara para maka palista kamo priority number nyo para nga wala na kamo sang kinanglanon pagabot sang Lunes kadlaw mga ka-K5 dira sa Banwa sang Sara, Iloilo, no? Ti priority number kadto ko muna nga daan parang maka-avail kamo sang libre nga konsultasyon sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy. So kuan ini no, mayo ini kay libre ha. Ini nyo ni pagkalipati kay maging libre ini para sa aton sining mga tagpalmati, mga ka-K5 dira sa Banwa sa Sara kag mga kaiping nga mga kabanwahanan. Oras sa aton sining pagpangalagad 11:49 na. Makita, nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Dali lang kay may manawagan anay diri kay may hinablos kuno ay makapauli no. May nagkadto diri sa studio sang K5 News FM Iloilo. Kay pila na kadlaw ding way kapauli ni. Minor de edad. Pwede na sa makasulod diri ka K5 Lawrence para mabatian naton kung ano ang iya sining panawagan kon din ining kuan ini no, kon din kadto ni ang minor de edad ni. Dali lang kay para ma-accommodate naton ini ang public service diri sa K5 News FM Iloilo. Ma'am, welcome sa K5 News FM. Tubang tayo sa microphone kita tubang no. Sir. Oo. Ano kani pangalan ta? Emeline Patrimonio Talibo. Emeline Patrimonio Talibo. Sa taga-din ka? Sa din ka mo kapulin? Taga Barangay Kaigon ako pero hinabdos ko ni taga Lugmawa. Sa din na? Sa din? Lugmawa, Lambunaw. Pero ikaw ya taga Kahigon, Kalinog ka? Kaigon, Barangay Kaigon, Maasin. Barangay Kaigon, Maasin. Oo. Ang imo hinablos? Taga Lugmawa, Lambunaw. Taga Barangay Lugmawa, Lambunaw. Ano ang kwansing hinablos mo? Ano problema siya? Naglakat na siya, wala siya kalisensya. Sa mga magulang, kag yang ginikanan, naglakat na sa kang 26 ginadyang January 26 Sunday. Oo. Naglakat siya sa Iloilo. Oo. Okay, tapos paano niyo nabalaan nga nagkanto siya diri sa Iloilo City? Gin-chat na kang pakaisa ko kundiin sa Hambalya sa city kuno sa. Ano mo ni siya hinablos no? Hinablos ko sa nanay. Nanay, okay. Tapos nambalis na ari ako sa city, nagupod ako sa boyfriend niya sa Haro.
Ang boyfriend niya taga Sa Lambuna. Ang boyfriend niya taga Lambuna man. Hindi, Hars. Tagaharo? Hari-hari ko no sa city. Okay. Sa boarding house. Sang nobyo niya? Oo, kung din dapit, address ang boarding house ang imo nga, Nobyo? Nobyo. Tiway siya, sir, ka reply sa akon. Sa subong? Oo, hasta subong. Way siya ka-reply sa akon. Nga, sugatong taka. Okay. Kundiin ang address mo. Para masugat ikaw, kagidulong tikaw to sa may Lambunaw. Sa Balay Nanda. Oo. Para nga Okay. hindi na mag-alala Pila si na edad? Papaya. Pila na edad niya? 17? 17 years old. Okay. So, hindi nato na malawag si Ro ngalan niya sina, no? Oo. 17 years old, ga-eskwela pa siya? Oo, sa may Carbasana National High School. High school, ano year niya? Grade 11, grade 12. Grade 12, Carbasana ni sa National High School, sa Kalinog. Oo. Okay. So, alin sa Lambunaw, eskwela pa sa Kalinog, Carbasana? Oo po. Okay. Subong way ka mo sa communication, cellphone number niya, Facebook niya? Wala kay na. Kakagad, genring ko yung cellphone na. Wala, ginpatay ya. Wala na Ginpatay? ginasabat. Okay. So, ginapanawagan mo nga kung din siya magpauli lang siya, nay. Oo, pauli lang anay sa, kundiin siya. Tawaan na kami address para masugat sa. Kung di magpauli na lang siya sa Lambunaw, eh. Oo. Kung ano siya, pero nobyo yan, ni ga-eskwela man. Ambot, hindi ko kaintindi kay, hindi man namon nga. Hindi kilala. Kilala? Hindi niyo kilala. Oo. Pero bata pa man ang nobyo niya. Bata pa siguro sir, hindi ko yakabalo. 17 ang inabros mo, no? Oo, 17 sa. Napablatter nyo na ni, na-report nyo na ni sa report naman ko Municipal nila. Social Welfare Development Officer ninyo sa Lambunaw. Oo, kag sa police station, eh. Ay, wala. Sa police station lang napablatter nyo? Oo, tapos na. Okay. So, napablatter nyo na, missing si Abi, no? Since missing na siya. Sunday, January 26. Oo. So, sulito naton dira, ini naton ni malawag ngalan niya kay minor, 17 years old, no? Oo. Ano panawag niyo sa iya? Hayo niya. Dana. Dana. Oo. Dana, kung din panawagan na si Dana. Dana, kung diin ka man, Mm. kontak ka man sa amon. Tagabalaka na si papa mo. Kung diin ti mo, kung address mo lang hatag sa amon, kay sugatod ka man amon. Ini man sa pagsa da kay ti mo Hindi na. man namon ikapagsakit lagayan lang. Oo. Hindi man kami makasakit kanimo kay Minor. Kagbay yung minor, di 17 years old, may 17 years old, may buot na mo. Oo. Okay. So, nag-eskwela gali, no? Oo. Sa Carbasana. So, panawagan da nga kung din ka, pwede mo lang mabilin ang number mo sa upod ko to sa Piakla. Nabilin mo na to? Oo, salat ko na. Okay, salamat kin ma'am. Ano kani pangalan taliwat? Emeline Talibo, Patrimonio. Emeline Patrimonio Talibo. Bali, bana mo Talibo? Oo. Okay, so sang dalaga ka Patrimonio apelyido mo? Oo. Okay, salamat kin ma'am Emeline, ha? Thank you, sir. Paano ka nga nakakadtog diri sa K5 News FM? Kay ko nga makadto ko lang mga yo Dire. kabulig para Okay. nga makita lang sa nga makapaulit lang sa nga mataway o buhi siya o hindi. Okay. Salamat kin ma'am, ha? Thank you. Oo, Okay, sir. salamat Thank you, kid. sir. Okay, salamat. Dapat mong makita. Dana, pauli ka na sa inyo balay ito sa Lambunaw, ha? May klase ka pang daan. Dapat mong ginawa. Thank you ma'am, thank you gid. Lagan ng tali sa paa. Balik kita dugay-dugay, ha? Sa dugang naton yung mga informasyon sa mga balita. Kay sarap. Mga reports pa sa aton mga Kaki 5 reporters pagkatapos sa aton nga DTX 500 Health Alert. Kag sang aton nga Mighty C Network News. Standby na mga Kaki 5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, bumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen.
10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na Kampiyon na Serbisyo. Okay, ito. Tama na. Mas mainit na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So, kung kape lang ang pag-uusapan na hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng desugared sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So, habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc, for ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap ng 12:00 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Sama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, kaunting bawas presyo sa petrolyo ipinatupad ngayong araw. Zambales Representative Jay Conghon nagbigay paalala sa publiko na huwag iboto ang mga kandidatong pabor sa China. Kaso laban kay dating DOH Secretary Garina at iba pa iniurong ng DOJ. Dalawang lalaki na nagpakilalang miyembro ng CIDG at nanuntok ng pekeng baril sa isang KTV bar sa Bacolod arestado. Pagpapalakas naman ng mahigpit na laban kontra cybercrimes ninanais ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Samantala, lalaki patay matapos masagasaan ng bagod sa Negros Oriental. Isang lalaki patay matapos barilin ng menor de edad na anak sa Iloilo. 20 million pesos na halaga ng shabu na samsam ng operatiba sa Katbalogan, Samar. At isang carnapper arestado sa Misamis Oriental. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita, ka K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, matapos ang 3 linggong magkakasunod na taas presyo sa produktong petrolyo magkakasabay na nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng kakapiranggot na bawas presyo sa kanilang produkto.
Kaninang alas 6 ng umaga nang ipinatupad ang 0.80 centavo sa bawas na kada litro ng gasolina, habang mayroong 0.20 centavos na bawas naman sa kada litro ng diesel, at sa kerosene ay mayroong 50 centavos na bawas sa kada litro. Sinabi ng Department of Energy na ang bawas presyo ay bunsod ng pagtaas ng supply sa mga produktong langis sa pandaigdigang pamilihan. YTC Network News. YTC Network News. Samantala sa iba pang detalye ng balita, Zambales Representative Jay Kung-Juan nagbigay paalala sa publiko na huwag iboto ang mga kandidatong pabor sa China. Detalye ng balita, hatid ni K5 Jack Solano. Nanawagan sa mga botante si House Assistant Majority Leader Jay Kung-Juan ng Zambales na huwag iboto ang mga kandidatong pumapabor sa interes ng China. Ito ang naging babala ni Kung-Juan hinggil sa paghalal sa mga kandidatong pro-China dahil maaari umanong makompromiso ang soberanya ng bansa sa gitna ng mga iligal na pagpasok ng China sa West Philippine Sea. Sinabi pa ni Kung-Juan, ang chairman ng House Special Committee on Basis Conversion, na ipinapakita sa pinakahuling survey na dumarami ang mga Pilipinong tumututol sa agresibong hakbang ng China sa mga katubigan ng Pilipinas. Dagdag pa niya na mahalaga para sa mga Pilipino na pumili ng mga pinunong magtatanggol sa mga mangingisang Filipino at lalaban sa mga iligal na gawain ng China sa West Philippine Sea. Nagbabala rin si Kung-Juan sa publiko kaugnay sa disinformation campaigns na layuning linlangin ang mga botante upang suportahan ang mga kandidatong maka-China. Para sa YTC Network News, ito si K5 Jack Solano para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, tuluyan ang iniatras ng Department of Justice ang mga kasong 98 counts ng reckless imprudence resulting in homicide laban kay dating Department of Health Secretary at ngayon ay Representative Janet Garin. Ang kaso laban sa dating kalihim ng ahensya ay may kinalaman sa kontrobersiya na bumalot sa umano'y pagkamatay ng ilang mga personalidad dahil sa Dengvaxia vaccine. Batay sa resolusyon na inilabas ng ahensya at pirmado ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, ipinag-utos nito sa Prosecutor General na kaagad na bawiin ang mga impormasyong unang nasumite sa Quezon City Regional Trial Court laban kay Garin at kapwa nito akusado na sina Dr. Gerardo Baguio at Dr. Maria Jose Ducusin. Anya, hindi naging sapat ang pruweba para patunayan ang liability ni Garin at iba pang akusado sa naturang kaso. YTC Network News. YTC Network News. Gayun din, dalawang lalaki na nagpakilalang miyembro ng CIDG at nanutok ng pekeng baril sa isang KTV bar sa Bacolod arestado. Balitang hati ni K5 Sunshine Lacson. Nakulong ang dalawang lalaki matapos nanutok ng armas at nagpakilala na miyembro ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa isang KTV bar sa Golden Field Commercial Complex sa lungsod ng Bacolod. Bagong insidente, siningil umano ng kanilang bill na 3,500 ang dalawang lalaki. Ngunit imbis na magbayad, bumunot umano ng baril ang isa sa mga sospek at nanutok sa empleyado ng bar. Bagaman takot na nakapag-report pa ang empleyado sa mga otoridad. At dito na nasa koteng dalawang sospek na 32 anyos mula sa Silay City sa Negros Occidental at 34 anyos na residente naman Silingan, Bacolod City. Sa pagresponde ng mga otoridad, napag-alaman na hindi miyembro ng CIDG ang dalawang sospek at isang replica pistol na may magazine ang ginamit sa panunutok sa empleyado ng KTV bar. Dahil sa insidente, kinasuhan ng grave threat at usurpation of authority ang dalawang lalaki. Nahaharap din sa kasong paglabag sa COMELEC gun ban ang mga sospek dahil sa paggamit ng gun replica. Para sa YTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod at Negros Occidental, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News.
Samantala, bumabalangkas ngayon ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng isang kautusan na may layuning higpitan ang mga bangko at non-banks sa mga institusyon na higpitan pa ang proteksyon ng mga consumer laban sa cybercrime. Mayroong hanggang February 10 ang mga institusyon para isumite ang kanilang suhestyon. Layo ng pag-amenda ay para tuluyang maipatupad ang Anti-Financial Account Scamming Act kung saan limitado lamang ang kapangyarihan ng BSP na mag-imbestiga sa mga bank deposit, e-wallets at ilang financial accounts na sangkot sa nasabing mga krimen. YTC Network News. YTC Network News. Bago tayo mga K5 sa iba pang detalye ng balita, lalaki patay matapos masagasaan ng bagon sa Negros Oriental. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Shara Humilio. Patay ang isang lalaki matapos masagasaan ng bagon sa Barangay Consolacion, Baez City, Negros Oriental. Bandang alas 5:30 ng umaga kahapon. Kilala ang biktima na si Nolan Cabugnason, 31 anyos, residente ng nasabing lugar, habang ang suspetsadong driver ay 55 anyos, residente ng Barangay Laod, Tanhay City. Sa inisyal na investigasyon, nabatid na susundan ng tren ang reles mula Central Azucarera de Baez hanggang Sitio Biasong, Barangay Consolacion, habang sasabing nakahiga sa reles ang biktima. Ngunit pagdating sa nabanggit na lugar ng insidente na inirawan na blind curve railway, sinabi ng driver na huli na siyang nagpreno at nakasuot pa ng itim na t-shirt ang biktima at nasagasaan naging dahilan ng kanyang biglaang pagkamatay. Matapos ito ay dinala ang biktima sa morgue ng Baez City Hospital ng mga rescue personnel para sa postmortem examination, habang ang driver naman ay dinala sa estasyon para sa tamang disposisyon. Kanisa ka K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Gayun din isang lalaki patay matapos barilin ng menor de edad na anak sa Iloilo. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Patay si alias Arian, 55 taong gulang, matapos pinagbabaril ng 17 anyos na bunsong anak nito na si alias Toto sa Barangay Malitbog, Ilawod, Bingawan, Iloilo, alas 7:30 ng umaga, Enero 26. Ayon pa sa Bingawan PNP, nagtanim ng sama ng loob si Toto dahil 2 araw bago ang krimen, pinagalitan at nasaktan pisikal ito ng kanyang ama. Dagdag pa, nagigib ng tubig ang ama, ngunit di nito napansin ang pagsunod ng kanyang anak na daladala na ang kanyang 38 caliber na armas. Nang nagkataon, unang binaril nito ang ama sa likod at sinundan pa ng isang pamamaril sa dibdib. Dinala pa sa ospital ang biktima, ngunit idineklarang dead on arrival o DOA. Napag-alamang miyembro ng CAFGU na nakabase sa Tapas Capiz ang nasabing biktima. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO ng nasabing bayan ang menor de edad na lubos ang pagsisisi sa nagawa sa ama. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. At sa iba pang detalye ng balita, 20 million pesos na halaga ng shabu nasamsam na operatiba sa Katbalogan, Samar. Ang detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 Jaime Gravador. Milyon-milyong halaga ng shabu ang nasamsam ng mga otoridad mula sa 3 drug suspect sa isinagawang interdiction operation ng mga operatiba ng PDEA 8 at PRO 8 sa Barangay Mahayag, Katbalogan City, Samara. Nakilala ang mga suspect na sina alias Noel, alias Paul at alias Matt na pawang mga residente ng Libuna, Bukidnon. Na pag-alaman na galing Las Piñas ang nasabing mga suspect sa kanang isang pick-up na may kargang 3 kilo ng shabu na may estimated market value na 20,400,000 pesos. Naharap ngayon ang mga suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Jaime Gravador para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan dito sa Siyudad ng Tacloban at sa buong Silangang Visayas. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News.
Samantala, isang carnapper arestado naman sa Misamis Oriental. Ang detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5K Buscaino. Timbog sa checkpoint ng mga otoridad ang carnapper ng motorsiklo sa Alubid, Misamis Oriental. Kinilala ang suspect na si alias Billy Boy, 46 anyos na taga-barangay Kibagho, Lagindingan, Misamis Oriental. Nagreklamo sa Lagindingan PNP ang 50 anyos na security guard na si alias Popoy na bigla na lamang nawala ang kanyang motorsiklong Yamaha Vega habang nakapark sa labas ng kanilang bahay noong isang gabi. Sanhi nito, agad nagsagawa ng checkpoint ang mga personay ng Police Regional Office 10. Tinangkang dumaan ang suspect sa checkpoint sa National Highway sa poblasyon Alubihid. Subalit nagmatch ang motorsiklo na minamaneho nito na inireport na nawawala. Dahil sa mga sugat, natuklasang na-involved din ang suspect sa salpukan ng sasakyan sa barangay Lugilo, Alubihid, Misamis Oriental. Dinala ang suspect sa OWA Hospital at sa kasalukuyan, nakakulong na sa Lagindingan Municipal Police Station ang naturang kawatan. Kapitbahay lang ng complainant ang nahuling carnapper. Bagamat na-recover ang ninakaw na motorsiklo, mahaharap si alias Billy Boy sa kasong paglabag sa Anti-Carnapping Act of 2016. Pinuri naman ni Proton Regional Director Brigadier General Jason D. Guzman ang mabilis na aksyon ng mga otoridad na nagresulta sa pagkakalambat sa salarin. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. At mga K5 balitang abroad, magpapatuloy ang operasyon ng mga otoridad sa United States sa pagpapalayas ng mga illegal immigrants. Magpapatuloy ang kanilang pag-aresto 2 o 3 beses sa isang linggo. Tiniyak naman ni Defense Secretary Pete Hegseth na magbibigay sila ng anumang tulong para sa proteksyon ng southern border ng US. Mayroong 2 ahensya ang tumutulong sa US immigration officials sa mga raids nila at tiniyak nila na sila'y naka-uniforme ng tama para mabilis na makilala. YTC Network News. YTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng YTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Iloilo, antabayanan ang pagbabalik ni K5 John Sapio sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagaan mga ka-K5. Ang oras las 12:16 na sa hapon. Ang oras kinadulong sa inyo sa DTX 500 de Superior Antioxidanta. Para malikawan naton ang makamamatay nga kanser, magtumar kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan naton kag matilawan ang mga komplikasyon nga dala sa baratian sa atong lawas mahud kay may diabetes kita, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Kaya ang DTX 500 nagakontrol sa inyo sini nga diabetes. Kung gusto naton makatulog sa mahamo kon gabi, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 de Superior Antioxidanta. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500
500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor. Kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500. Ang health mo, protektado! 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. 新的一年又到人间，家家户户嘛庆团圆，桃花齐度又春风，转眼嘛又是一个幸福年。大年初一许心愿，Hey, kong hey patsoy. 心对联。 Kung wala batsoy, okay lang. Kung hey patsoy sa mga brothers and sisters naton yung mga Chinese, Filipino, Chinese Hindi lang yung puro Chinese nga pang bully sa aton yung mga Pilipino sa West Philippine Sea. Kundi mga Filipino, Chinese, Filipino na gid. Nari na sa Pilipinas. Sa mga Chinese Filipino community. Kong Hei Patsoy! Chinese Happy Chinese New Year! Yung mayong hapon lang dira sa kay Flora, si Katsila kag Flora, family sa Kaingin Lapas. Nagapamatigid subong nga mga tinion. Salamat kita kagawad Arnold. Pamati ko na subong to sa si Katsila kag si Flora. Sa Kaingin Lapas kapamati sa K5 News FM Iloilo diri sa pagpangalagad sang 11 Mbps. 大年初一许心愿，心意心貌嘛心对联，桃花盛开在春天。Nag-standby ang mga report ni Kaki 5 Karen Badilla nagikan sa patrol. Dari sa atong sining pagpangalagad sa 11 Mbps wala pa. Para sige lang okay lang Chinese New Year tanay kay may mga activities diri sa syudad si Iloilo sa paghiwat naton sang Chinese New Year. Sa mga tagpalamati naton dira nga wala ka liso-liso pareho ni kay Paribiboy Cadiz. Dira sa Barangay Esta Baluarte, Paribiboy. Ay gid liso-liso ang 88.7 MHz sa lilisuan sa iya mga radyo. Salamat kita para B-Boy. Sa mga Kaki-5 solid nga mga tagpamati nga wala ang kalinalin, wala nagaliso-liso. Sa ila sini mga radyo, kag pirmi lang nga nagapamati sa Ki-5 News FM Iloilo. Bauti padayo na lang. Kay basi madakpan ka na, no? Nga way kagaliso-liso, way galinalin. Sa 88.7 MHz sa lilisuan sa inyo mga radyo. Ki-5 News FM. Basi ikaw ang madakpan, tagaan ka sang isa ka box sang DTX Coffee Mix. Nakapamati ka pa sa balita, may kuan ka pa, no? May kape ka pa. Tutok na mga ka-Ki5, diri lang sang kampiyon ng estasyon, ang Ki5 News FM Iloilo. Ang Chinese New Year 2025, ang Year of the Snake. Amo man og guro ni sa subong tuig guys. Happy Chinese New Year ha. Kong Hei Patsoy. Nag-standby na ma-report ni Kaki 5 Karen Badilla nagikan sa aton sini nga patrol. Sa mga balita kag mga informasyon nga gin-follow up niya diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps sa mga Kaki 5. Standby Kaki 5 Karen. K5 News FM. Kampiyon report. Kaki 5 Karen. Kaki 5 Jan mas pasangkaron no sa bag-o nga commander sa TO 1st Infantry Brigade ang ilaya pang kontra batok ni sa insurhensya. Iniya ang pahayag ni Commander Colonel Nel Richard Patricio
ka-K5 dyan sa interview naton sa iya kag suno sa kay Colonel Patricio no nga kung naserbihan niya ang iban nga lugar batok ya sa makawalang grupo ka-K5 dyan mas dublihon pagid bakon mas dublihon pagid sini ka-K5 dyan ang iya nga pagserbe para naman niya sa iya nga mga kasimanwa diri sa isla sang Panay kag Guimaras agud nga maangkon ang kahilwayan batok ya sa insurgency ka-K5 dyan kagdugang pa sini kung ano man niya ang mando sa iya gikan sa mas mataas nga quarters ka-K5 dyan isundon niya gid no kag tiginhatagan pagtamod man ni Colonel Patricio nga padayon dapat ang peace sa diin iya ginahaylo ang mga nabilin nga remnants sang CPP, NPA, NDF nga magpanaog sa bukid kag magbalik sa puwersa sang gobyerno ka-K5 dyan. Kung madumduman nga kahapon nga adlaw gintal-usan na ni Colonel Patricio bilang commander sa 301st Infantry Brigade ang iya bilas ka-K5 dyan nga si Brigadier General Michael Samson. Ano ya? Bilas. Bilas ya man? Yes, bilas ya. Abi ko kina do na lain pamatian ko. O ganito dito na contact man ko gamaya. Kulo abi ko kani imbis ang S-blood tiyaw. Oo, bilas. Bilas ha, S-I di tiya. Tingnan mo. Abi ko do, pero daw na kuan mo man, daw na abot mo man. Oo, gani. Kaya di ka monitor ako. Sino do hindi to bation ng S ha? Oo, gani. Bilas ya gid manggali, mag-utod ang ila asawa. Oo, bali yes, correct. Mag-utod ang asawa. Mag-utod ang ilang asawa. Di suno pa gani kagapon to na joke man gani si si Colonel Patricio nga wala sang first lady ang 301st ka-K5 dyan kay nagtaliwan na ni ang pinalangga nga asawa ni Colonel Patricio ka-K5 dyan. Kagti kung mahibaluan nga ining si Brigadier General Samson ang ginahuring-huring manok nga magabulos nga commander sang 3rd Infantry Division talos siya kay Major General Marion Sison nga magaretiro sa Biyernes nga adlaw Enero 31. So sa dugang bala nga pahayag ni Colonel Patricio ari siya ka-K5 dyan sa pag-interview sa mga katapos ng media sa iya. Ako Ilonggo ko. It is my time to give back ang serbisyo ko sa pareho ko ng mga Ilonggo, sa mga kasimanno ako di sa Panay kag Guimaras. So kung gaano kaseryoso ang ginapamangkot mo sa akon, sobra kaseryoso. So base pa lang to agina sa ginhambal ng Commander 3rd Division kung ano ang instruction ko, anong order sa akon. So pagatumanon ko na and I will do my best. Yung commitment ko, ihatag ko para matapos ining problema sa insurgency sa aton sa CPP, NPA, NDF, yung mga nabilin dira nga mga natawag naton nga remnants, pila naman lang sila kabilog. Amo na gani hambal ko, dapat i-continue ang peace or give peace a chance. Hindi na, huwag nang away-away. Naog sila kay kadamo sa benefits nga ina-offer ang government. Galing kay kung or mag-resist sila, di ba? Wala option ang military. Amo nang hambal ko. But my priority is seek peace. Manaog sila para wala taya. It has been ongoing for more than 50 years. So yan? Lots of damage na sa lives. Loss of lives, damage to properties. Hindi na maayo. So I think it's high time. It's high time na matapos din, and it's all take the chance o have experience yung total peace sa Panay in Guimaras Island. Sir, taga-diin kit si Colonel Patricio, kag pwede mo kami sir masaysayan sa iyong mga background? Actually, nag-start ang career ko after graduating sa PMA diri sa 3rd Division. Nung second lieutenant ako, diri ko gin-assign first sa 3rd Division, but ang deployment ko was in Negros Occidental, sa Southern Negros. Sa isang infantry battalion sa Southern Negros. Then I stayed sa 3rd Infantry Division for almost 10 years.
naghalin ako di captain na ako, then yun, nag-move na ako to other offices and higher headquarters. Taga Iloilo ako. Diri ko nag-eskwela, diri ko na bata, diri ko nag-eskwela. Hindi ko napagyambal siguro ang school. Diri ko nag-high school. Sige, para to be proud naman sa nag-high school ako sa Central Philippine University. Do advertisement ba? Sa Central Philippine University. Then, nagsulod ako sa PMA. Just to ask, pila ka na years sa service? Kung sa active, 34 plus 4, 38 years na. To include yung cadetship sa PMA. Kaki-5 Karen. Kaki-5 Karen. Oh, Bilas Utod ang signal ni Bilas. Kaki-5 Karen Badilla. Nalila balikan nato ni kay Budlay di kon mag-lain mo. Lain blaw ang pangambal mo sang ST blaw. Kaki-5 Karen. Oh. Kaki-5 dyan. Oh, nautod ang imo nga linya. Mga na ito parehas man sa pag-outod sa case sa Bilas ko. Oh. At ang kakilip. Sige Kaya mo itong payag ni... Basta pamatian ko, daw lain kidya mo. Parehas ka. May sila na ako nag-mention. Lain ba na pamatian ko ba kay Mga naman, pasig at kani nga isa. No, Bilas. Bilas ya, Bilas. Bilas. Oh, Bilas. Lawigon mo kay ba salada karon? Bilas. Oh, Bilas. Okay, my God. Oh. Daw pareho kambal ni sino to naglabay kay Rams Pale kapon yan lipot kanto. Lipot ano ko na piso? Pamangkot yung ganito, pamangkot yung ganito, nakita mo. Dumawara, si Kaki-5 man ni Oo, gani. Why man siya mag-react nga, ano kita mo, Lain din, kinayo nga daan tong isa. Oo. Ikaw, sadya gini mo. Mo gani. May mag-live gani ni sa ilang duwa. Amo na na. Tapos gid. Sige. Sige so amo to Kaki-5 dyan, no? May arak iba pang bago nga commander sa 301st Infantry Brigade. Sa panino? Sa Camp Hernandez, dingli na yung headquarters nila? Yes, correct, Kaki-5 dyan. Okay. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika GTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang GTX Coffee Mix mga Kaki-5, healthy coffee ini, mga naghahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas, tungkol sa natural and organic ingredients, kaangay sa kampalaya, chia seeds, pagdi, sugarcane extract. Ini nga balita, ginadulong man sa inyo ni Kaki-5 Reyes Kaya Umalay, nga palanggaid ang mga taga-Banwas ng Pototlan. Ini si Kaki-5, Karen Ladilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, pagkalingaw. Notod. K5 News FM. Hampion Report. Pasensya gid kay K5 Karen na nautod ang linya mo. Kong hey Patsoy. Ang ining portion ginadulong sa inyo sang DTX 500 the superior antioxidant. Ang DTX 500 may mataas ining 1.3 ORAC units ang aton mga antioxidant. That's why nga maayo gid ini siya kag effective kontra sa makamamatay nga balatian katulad sang cancer. Ang DTX 500 ginapanubo niya man ang inyo sining blood sugar. Ang DTX 500 nagapahubin man ini sang inyo itsura bisan may edad na kamo. So itsura nyo bataon ay nagapabata ini ang DTX 500 the superior antioxidant. Nagapanami sa aton katulugon kun gabi malikawan naton ang insomnia sang DTX 500. Ang DTX 500 maayo gid ini sa makamamatay nga cancer. Ilabi na gid sa sarcoma. Ang sarcoma isa ka rare o kung malagsahon sang cancer apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kunara na sa late stage. Duwa ka klase ang sarcoma. May soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma.
Ay 60% sang sarcoma ang nagatubo sa kamot o kontiin, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga gapataas ang risgo nga nagapatubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure kag malawig nga paghubag sang parte sang lawas, genetic disorders o may family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o paghubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan. Hindi maggihong adyuin tinali nga pagkabali sang tulan bisan wala pa sang rason. Subong man likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang cancer, mag DTX 500 kag may TC kada adlaw. Puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSA o kon sugarcane extract o kon ginpuga nga panit sang tubo. Sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Samtang ang Mighty C naman ang isa ka alkaline vitamin C nga kampiyon ng immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa god patyon ang mga guba nga mga selula sang lawas pinagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa ang mga bukol-bukol sa lawas, proteksyonan ang kagalingon. Magtumar sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Para sigurado kita nga healthy mga kakifay. DTX 500 kag Mighty C. Mga dekalidad yung mga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center available nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kon sa Lazada. Idulong sang Shopee o kon Lazada sa inyong mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center. Diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. May libre nga consultation kag check up today, Tuesday, until 3 p.m. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center dira sa Orbi Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. May libre man nga consultation kag check up today. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center dira sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Kag available man dira sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center dira sa Salvacion Street, Pasig City, mga kakifay. Kabalik kita dugay-dugay sa dugang naton nga mga informasyon kay mga balita mga kaki-5 diri lang sa 11 Mbps. Pagkatapos gid lamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, atong lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang maglubog sa bago paglaho. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Pinitiyado ako nito for movie. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up.
Only ang nagapasay sa akon is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkapila sa tao na nagsalig sa akon. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes. Wala pa yun na. Ugot nga magkaptanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan na sa kalipay wala sang baya ay bisan anong man kabudlay wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malapos sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga magapugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon
nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspire sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkaplanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa karawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag utaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyubong. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakipay. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. 恭喜恭喜你，新年好运到！恭喜恭喜你，幸福已来到！恭祝你一年四季财源滚滚不停息，恭祝你春风得意，人人都看得起呀，五路财神跟着你。恭喜要恭喜要恭喜
Hong Hei Patsoy, mga kakipay, advance Chinese New Year sa January 31, Friday, ang kaiwatan diri sa siyudad sang Iloilo. Atensyon ha, sa aton sini mga tagpalamati, labi na gid sa mga taga Banwa sang Sara, Iloilo, kag mga kaiping nga mga Banwa. Mayo gid ini kay para gid ini sa inyo sa mga taga Sara kag kaiping nga mga Banwa nga luyag maka-avail sang libre nga konsultasyon sa inyong mga ginabatyag nga balatian, mag-upod sa medical mission sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy sa maabot nga Pebrero 3, Lunes nga daw sa Sara Gymnasium Municipal Plaza. Pilit anay kita mga kakipay ba, pero tungod sa limitado lang ang pwede makater sang aton mga klinika consultants. Magpa-reserve sang inyong slots magadto sa istasyon sa K5 News FM Sara. Napamtang sa sulod sang 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company Headquarters. Dira sa Barangay 02, Sara, Iloilo, kag magkuha sang inyo nga priority ticket. Libre nga konsultasyon kag may yaraman nga libre nga bulong para sa inyo. Ang ini nga medical mission ang ginadulong sa inyo sang DTX 500, Mighty C, D3 Bio kag DTX Coffee Mix kag sang K5 News FM Iloilo. Ilaton sini mga tagpalmatid ha, ingagaw. Sinanan antes sa Lunes, mayara na kamo nga priority ticket. Ilaton sini mga tagpalmati man sa K5 News FM Iloilo, sa solid naton nga mga tagpalmati nga wala nagalinalin, wala nagalisoliso, sa lilisuan sila mga radyo. Permi nakatutok sa K5 News FM 88.7. Basi ikaw o kung kamo ang madakpan kag magadaog sang isa ka box sang DTX Coffee Mix. Itutok na mga ka-K5 diri lang sa kampiyon nga estasyon ang K5 News FM Iloilo. Speaking of DTX Coffee Mix gani, ayun nga kape kay healthy no, healthy. DTX Coffee Mix, healthy coffee ini kahimo sa nga bargusot, chia seeds kag panit sang tubo. May mataas kang antioxidant material, that's why nga healthy. DTX Coffee Mix, kung makahigop ikaw sang mainit-init nga DTX Coffee Mix, makasigit ikaw nga namit nga kape. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Na-satisfy ang imo kagulingon nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Malamigang morning. Kag subong kung gusto niyo creamy pero healthy coffee, mag pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay. That's why nga healthy ang pre-bio coffee. Creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Kung gusto nyo iban tumba na, ikaw tindog sa gyapon kag nagapabaskog sa inyo lawas, mag-extend food supplement for men and women. Ay maayo din ng extend kay nagapapagsik, nagapabaskog sa lawas, tumba ng iban, pero ikaw kung naka-extend ka, tindog ka sa gyapon. Ag maayo pagid kay malikawan nato ng balatian, malikawan nato ng stroke. Og mag DTX Coffee Mix kita adlaw-adlaw mga ka-K5. Ag extend food supplement. Mga dekalidad ini nga mga produkto ni Dr. Amiloya, extend food supplement, DTX 500, D3 Bio, Mighty C. Subong man ang Klinika Sporbiotics para sa sakit sang tiyan, para sa bloated nga tiyan, para sa LBM, para sa UTI. Problema sa tiyan is Klinika Sporbiotics muna yan.
At kung maligo kita mga ka-K5, gamit kita sa Klinika DTX sa Beauty Soap. Nagapaputi, nagapahamot, nagapapresko sa aton pamatyagan. Ang Klinika DTX sa Beauty Soap. Kapatapos naton paligo, mag-Klinika Deo Fresh. Sa fresh na fresh, i-roll on nato ng aton siniilok para mapalayo ang bayabas nga baho. Ag maghamot, nagapaputi, kag nagapahamot sa aton nga ilok ang Klinika Deo Fresh. Kung gusto naton magpamasahin, nagapala na kita ang lawas ta, pero gusto niyo mamanyos ang lana o Noel, mag-Klinika DTX Herbal Oil. Mahamot siya, mahamot. Pagbukas mo pa lang sa suludlan, madula ng palanakit sa imulawas, kay ang kahamot sang lavender o kon lemon scent. Amot-amot na, effective pa sa pagpamanyos naton sang Klinika DTX Herbal Oil. Initanan ang mga dekalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center. Available in nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kung sa Lazada. Idolong sa Shopee o kung Lazada sa inyong mga puluyan. Available man sa Klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center. Dira sa kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Available man sa Klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa Orbi Street, Miagao, Iloilo. Available man sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Available man sa Klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center. Dira sa Salvacion Street, Pasig City, mga ka-K5. Samtang ang nag-champion sa kasadyahan sa Kabanwanan 2025 ang Tultugan Festival sang Banwa sang Maasin, Iloilo. Ang pagadaloon sa Auckland, New Zealand. Oh, mayuning taga-Tultugan ni sa Maasin, no? Kadto to sila sa Auckland, New Zealand para nga magpasundayag sang kinaadman sang mga taga Banwa sa Maasin ang Tultugan Festival. Ang first runner-up ni ang iyasang Hirinogyaw so gidadunay sang Kalinog. Magaywat man sila sa ila festival sa Domingo nga adlaw, mga ka-K5. To mayon ni kay at least makita naton dito ang mga pasundayag sa mga taga Kalinog sa Hirinogyaw so gidadunay. That's why nga si Mayor Francis Ico Calvo nagapang-imbitar sa inyo na magkadto para nga magtanaw, mag-witness ang Hirinogyaw so gidadunay sa Domingo ng adlaw, Pebrero 2, Sunday na. Dungan sa piyesta sang haro ba. Kaway nagta-time diri sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps. Diri sa K5 News FM Iloilo. Standby sa iban pang mga balita karon sa El Castigador. Upod sa kay Station Manager ka K5 Enrico Surita Jr. Sa ngalan sa Damen and Women of K5 News FM Iloilo, para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan